Hello guys, maayong ugto sa inyo tanan. Ay today is Wednesday, January 8, 2020. Ari naman kami subong nag-vlog naman ko kay daw kainit sa panahon. Grabe ang init subong diri sa Bacolod. Guys, kamusta na kamo gali? Ako nagtubo na yung buhok ko. Pero thank God ay ito ano ng buhok ko lang. Pero natutalig pa. Pero sa ako nga vlog ano ko galing ako mga friend, mga pa-baby girls. Invite ko kamo sa mga pa-baby girls ko dira. Nakapusikat na si Marinyo. Grabe ang init sa guwa. Subong ari ko di sa salakyan kay naka aircon to. Grabe ang init. Ako diri nga subong nakapalda si Marinyo. Palda kay do ka init gid mag suksok sundi largo subong. Asa akong gali nga mga experience sa akong kabuhi. Subong happy ko nga nakalampuwas ko sa 2019. Grabe ang fight ko sa akong nga sakit sa 2016 until now suffer ko gyapon. Pero thank God gyapon nga bisan paano ginabuligan niya ko kag wala ko ginapabayaan. Kabalugi ko nga may purpose si God para sa akon, pero gahopi ko nga maayo pa kuya. Batyagang ko na iya nga initan ang trial ni God nga ginhatag sa akon, pero amo na gani ginambal nga kun hindi ay natsak ko na blabisan ano mo nga pangamuyo kun may mo manginapdan sa imong kaugalingon sa pagbato kag sa paghatag sa kusog kag kabakod. Useless ang tanan, pero si God gid ang makahatag sa akon gid sang strength gid mga bata ko kagum yak. Grabe ang kainit dito subong pa.